100.9 K5 News FM, Rojas City 89.1 K5 News FM, Pasig City 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. Si K5, Ray Espeja Umalay. Mabuot, mabinuligon, maalam, may prinsipyo, tampad kag may panindugan. Gani siya ang aton dapat suportahan. Si K5 Ray ang aton gid nga tandaan. Itimong ta, hindi ta siya pagkalimtan. Palanda niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga photo tanon, hindi niya pagpapayan. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. D3 Bayo ang suplemento ko, katas ang upok ang sipon, katas ang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500, diabetes arthritis magkaayo. BTX 500, ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500, ang health mo protektado. Kampiyon, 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 kampiyon. Kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, kampyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:07 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito
ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pilipinas, good morning! Maayong aga, magandang umaga. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Enero 12, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka mga FM dial. Makitan ka mabatian man kita worldwide. Pinagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo tagbalita. Ako ang inyo alagad. Ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka-K5, Aaron Lloyd Refollo. Kag sa aton nga mga headlines, ang ginadulong sa inyo sang kaluman sang DTX 500, puno sang antioxidant materials nga nagabulig sa paghatag sang proteksyon sa DNA gikan sa oxidative damage. Himo maninis ang palaya kag desugared sugarcane para sa mga may diabetes, liver kag kidney problem. Magtumarla sang DTX 500. Dito na kita sa ato nagapangunang headlines. Ukon mga pangulong dinalan. Una kita sa aton siring top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, Department of Health o kan DOH ginpanginwala ang ginapahayag nga mayara sang HIV contaminated blood sugar testing. Sa ilo naman kita sa ato nagapangunang balitang lokal. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, Mayor Ico Calvo sang Kalinog Iloilo naga-coordinate sa COMELEC ag PNP matapos nga gindeklarar sa idalom sang red category sa election areas of concern ang nasambit nga banwa. Pastor kag veterinarian ginlotang patay sa Banwa, Sampavia. Sa ato naman balitang regional. Balitang regional. Sa balitang regional, isa sa mga kalabera nga nasapuan sa barangay Alangilan sa syudad sang Bacolod, posible nga isa ka babayi. Sa piyak nga bahin sa aton balitang nasyonal. Balitang national. Balitang nasyonal. Sa aton naman balitang nasyonal, Senator Bato de la Rosa ginahangkat ang Quad Committee nga imbestigaran ang mga nagadata nga mga krimen. Tatlo ka impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Kasado na suno sa House Secretary General. Kag sa ato naman, balitang international. Balitang international. Sa aton balitang international, jet black boxes sang South Korea Jeju Air nakarecord sang 4 ka minuto antes ini nga magatibusoka. Sa ilo naman kita sa aton suri nagapanguna nga balitang negosyo mga ka-K5. Balitang negosyo. Ikadwa nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa tuig 2025, lauman sa mga motorista sa masunod nga semana. Sa ato naman, balitang sport. Balitang sports. Sambuwa nanday Sam Goodman kag naoya Inoue sa boxing ring, hindi madayon. Sa ato naman, balitang entertainment. Balitang entertainment. Karen Nicole Pixo sa Maasin, Iloilo,
gin koronahan bilang Miss Iloilo 2025. Kag sa aton na balitang extra special. Balitang Extra Special. Sa aton balitang extra special, apartment ginhimo nga manukan sang nagarenta. Nag-iya nagpalamula sa kaakig. Ang ganing mga headlines sa Pangulong dinalaan ang ginadulong sa inyo sa mga produkto de kalidad ni Dr. Militang Uy. Kung gusto nyo fresh all day, hindi ka mo mahuya nga magbayaw sa inyo sa nga mailog, gamit ka mo sa Klinika Deo Fresh. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. Dito na kita sa mga detalye sa ato nagapangunang balita. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, ginpanginwala sang Department of Health kung DOH ang magdapayag online nga nagabisita ang mga miyembro sang Faculty of Medicine sa mga panimalay kag magpatigayon sang blood sugar test gamit ang HIV contaminated na mga dagom. Ginpatag sang DOH nga wala sang kamatuoran ang nasambit nga report o kung istorya base sa Philippine National Police kag wala ini isang basihan. Kinahaylo man ang publiko nga ini magpalaptas ang sala nga impormasyon o kung fake news nga makatugas sang pagkaalarma sang publiko. Dugang pangagrahaylo man sang DOH ang publiko nga magbase sa mga lehitimo nga mga source kag official platforms para sa nagakaigo o kung husto nga impormasyon. Aton nabatihan ang aton sining top story of the day. Liton kita sa aton nagapanguna nga balitang lokal. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, nagapakig-angot sa Philippine National Police o kon PNP kag Commission on Elections o kon COMELEC si Kalinog Iloilo Mayor Francisco Ico Calvo kasunod sang pagpaidalom sa nasambit nga banwa sa red category sa mga election areas of concern sa ginapaabot ang eleksyon. Sa interview sa K5 News FM kay Calvo, ginpayag sini nga mahimo nga ang natabo nga kinagamos ang nagliligad nga mga eleksyon kag ang presensya sa mga New People's Army o kon NPA ang nanginbasihan sang COMELEC kag pulis sa pagpaidalom sa banwa sa nasambit nga kategorya. Sunod pa kay Calvo nga ginatingwaan sang banwa nga mapabili ng kalinong, ilabi pa kung ginapatigayon ang eleksyon kag iban pa nga mga aktibidad. Dugang pa sang natungdan luwas sa pagpakigangot sa PNP kag COMELEC, naga-coordinate man ini sa 12 Infantry Battalion o kon 12 IB sang Philippine Army agod nga matingwaan nga mangin zero crime o kon ma-achieve ang zero crime sa banwa sang Kalinog. Si Mayor Francisco Ico Calvo. Additional kita nga may suwat ang banwa sa Kalinog. Kung sa tanan yung mga okasyon na mo diya, nakaya man nga, nakaluya man nga, zero crime man. About ka dyan. Okay. Yun daw, amula na guro ang estimate kung aging batihan ka kumilik. Kasi, tingwaan ko lang mag-eleksyon, mag-zero crime ang tawag na i-declare ng nga mag-red alert sa. Nangin generally fistful ang paghiwat sang Dinagyang Festival 2025 opening salvo. Umarin sang Enero 9, Tob Enero 10, 2025. Ining base sa assessment sang Site Task Group o kunang STG for Dinagyang Festival 2025 sang Iloilo City Police Office nga ginapangunahan ni Director Colonel Kim Ligada. Naibaluan nga ginpatigayon ang kasadyahan sa kapanuhanan sang Enero 9, samtang Enero 10 naman ang Dinagyang Tribes Presentation. Wala naman sa minarecord ang ICPO nga kinagamo angot sa kaiwatan. Samtang ginpasalamatan naman ni Ligada ang Iloilo Festival Foundation Incorporated o kunang IFFI. Iban nga partner agencies kag organisasyon bungod sa madinalagon nga event kag epektibo
o kung epektibo man ang pagkontrol sa traffic management kag sa mga tumalanaw. Sa kaangot nga balitang lokal, preparado sa gihapon ng security measures sang Iloilo City Police Office o ICPO para sa Dinagyang Festival 2025 bisan pa nga wala sang signal jamming. Suno kay ICPO Director Colonel Kim Ligada nga madamo pa sila sa matikang agud mapabilin nga matawhay kag safe ang pag-celebrar sang Dinagyang Festival sa syudad sang Iloilo. Ginhatagan pagtamod sini ang signal jamming ang isa lamang sa ila sini nga mga measures o kontikang dugang paniligada nga may ipahamtang sila nga explosive ordnance disposal kag K9 paneling, K9 unit, inner kag outer security, screening area, maritime security kag border controls. Samtang ginatag maniligada nga wala nila ginarekomend ang signal shutdown bangod mabudlay ini kag posible nga magtalangay ang tanan bangod nga wala sang komunikasyon pinaagi sa cellular data. Natala na nga magpasakop ang 5 ka National Light Festivals sa illumination competition sa Dinagyang Festival sunod sa Iloilo Festival Foundation Incorporated. Suno kay Albert Banyares, Director of Art and Culture Initiative sang IFFI. Inang libing una nga tion nga nag-imbitar sila sa mga light festivals sa Pugos nga pungsod. Dugang pa sang natungdan nga ini ang ila pamaagi agod nga makilala pagid ang Dinagyang sa iban nga bahin sa pungsod kay magapakita man sa mga Ilonggo ang mga nagkalain-lain nga mga festivals. Samtang magahatag man sang 500,000 pesos nga subsidy o kon subsidy sang Iloilo City Government sa mga magapasakop. Sa piyak nga bahin, ginapanawagan sang Office of the Civil Defense kan OCD Region 6 sa pagpanguna ni Director Raul Fernandez ang pagpasangkad sang monitoring amuman ang pagpanghanda sa pag-evacuate sa mga natumod nga sakop sang pyroclastic density currents o kon PDC hazard map. Ini ang kasunod sang pinakauli nga Canlaon Volcano Advisory nga gina-issue sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PHIVOLCS. Nagapabilin sa Alert Level 3 ang nasambit nga bulkan kasunod sa nagapadayon nga magmatic unrest. Ginahingyo naman ang mga residente nga sakop sang 6 km extended danger zone o kon EDC nga magpabilin sa mga evacuation centers. Nagpadala sang supply sa mga anti-rabies vaccines ang Iloilo Provincial Government sa mga kabanwahanan sa probinsya. Suno kay Dr. Darrell Tabuada, ang head sa Iloilo Provincial Veterinary Office. Antis gin-deliver sa mga kabanwahanan, pahamtang anay ang mga bakuna sa vaccine room sa Iloilo Provincial Health Office o ng IPHO nga nahamtang sa Iloilo Sports Complex. Ginpahayag sa natungdan nga ang paghatag sa mga bakuna sa mga kabanwahanan ang pagpanghanda para sa patigayon o sa patigayunon nga massive vaccination sa mga ido sa Pebrero kag Abril nga pasakupan sa tanan nga mga banwa sa probinsya. Dugang pa niya wala siyang dog pound ang probinsya nga mahimo botangan sa mga gina-rescue nga mga layaw nga ido. Yari ang pahayag ni Dr. Darrell Tabuada. 9 and 10, i-distribute na naman sila sa ating mga LGU. Kaya dapat makapreposition na kami kay by February to April. Amo na siya ating mass dog vaccination sa Bilog ng province. So massive vaccination na siya sa entire province. So ang ating counterpart na is kita mag-provide sa bakuna sa mga ringgilya ang palwa na ang mag-injection sa mga ito dito sa Kabarplayan. Sa dugang balitang lokal, may nabaton nga pagpamahog sa kabuhi ang 3 ka mga aspirant sa Iloilo. Rason nga nag-apply ang mga inisang firearm exemption sa election gun ban nga nagsugod-subong nga adlaw. Naibalawan nga ang gun ban ang nag-umpisa Enero 12, tubtob Hunyo 11, tuig 2025. Bilang paghatag ligwa sa ginapaabot na midterm election. Sinapa kay Police Regional Office, 2nd PRO6 Director, Brigadier General Jack Wangki, nga nagapadayon nga gina-assess ang kapulisan ang pamahog nga nabaton sang 3 ka kandidato o kun ka mga aspirant sa ila kabuhi. Dugang pasang direktor nga may counter-assessment man nga ginapatigayon ang National Headquarters ng Philippine National Police sa PNP angot sa mga pamahog sa ila kabuhi.
kung sa konsino man nga makabaton nga mga kandidato sa pinilian. Naibaluan nga ang eleksyon ang ipatigayon naman sa maabot nga Mayo tuig 2025. Natigayon nga ma-rescue sang Philippine National Police o kanang PNP kag Bureau of Fire Protection BFP ang babae nga nagsaka kanaghana nga maglumpat sa overpass nga sakop sang Barangay San Rafael Mandurriao, Iloilo City pasado alas 10 ang gabi Enero 11, 2025. Sa interview sa K5 News of Iloilo kay Fire Officer 3 Felix Borbon, iyagin payag nga wala nagasabat sa mga pamangkot sa otoridad ang nasambit nga babae apang naga-English ini sa paghambal samtang nagapungko. Sa assessment sa mga otoridad, distressed ang nasamit nga babae kag wala naman natumod kung taga-idaya diin ini apang may nakakakilala nga nag-abot sa area. Napapanawag naman ni o kung napapanawag man ini kag gindala naman sa ambulansya para sa kakaigo nga pagbulong kag pag-istorya sa amo nga babae. Samtang ng babae nakilalaan nga isa ka 38 anyos kag residente sa Barangay Airport sa distrito sa Mandurriao. Sa dugang ng mga balitang lokal dari sa aton siring nga pagpangalagad, pastor kag veterinaryan ginluthang patay sa banwa sang Pavia. Kaki 5 Aaron Rifoyo sa Kampiyon nga reporta. Dugoon, kag wala na sang kabuhi, ang pastor kag on-call nga veterinarian nga si Douglas Bordonhover sa 68 anyos. Inyang nangin sitwasyon sa biktima matapos na tukiban nga ini ang ginlothang sa Barangay Anilao, Pavia alas 6:40 sang gabi Enero 10. Sandig sa investigasyon, halin sa distrito sang araw ang biktima kag pakadunatan sa isa ka barangay sa Pavia sa iya kliyente para mag-inject sang ido. Payag pa, nagasakay man ang suspect sa salakyan sa biktima kag pag-abot sa lugar. Hinali ini gintiro kag nanawag ang suspect kag nagsakay sa motorsiklo palagyo. Na-recover sa sulod sang salakyan ang .45 caliber pistol, 3 ka empty shell kag 3 ka fired cartridge sini. May igo sa liog ang biktima sa riin nangin entrance point ang tuong nga liog kag naglapos sa nawala nga pangasini. Mayara naman sa person of interest ang kapulisan kag padayon pa ang ila investigasyon. Pero meron tayong person of interest because they're doing our investigation backtracking the CCTV footages na pwede natin ma-recover. Sa karon mga K5 blanco pa ang kapulisan sa motibo sa pagtiro sa biktima pero nagapadayon naman ang ilang investigasyon agud niya matumod kung sino ang responsable sa likod sang krimen. Balita nagikan sa Banwa sang Pavia ko naman si K5 Aaron Rifoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadudod. Arestado sa drug bypass operation ang isa ka grade 10 student kagabihan sini sa Barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo sang Enero 10. Ang estudyante ang kilala kay Romeo Lusa, 18 anyos, residente sa nasamit ka lugar kag Braden Jean Belhira, 24 anyos kag residente naman sa Barangay Suhoton sa nasamit ka Banwa. Sunog kay Police Captain Cedric Cruz ang hepe sa Barotac Nuevo Municipal Police Station nga nabaklan ang duha sang isa ka plastic sachet sang suspected sabu. Na-recover sa ila ang 9 grams ang ginapatian sabu kag nagabalor sang 61,200 pesos. Lubos naman niya ginapanginwala ni Lusa nga nagagamit kag nagadoso pero aminado nga ginasugo sila sang iya abyan nga si alias Panoy sang Suhoton. Sa dugang balitang lokal, nabungguan sang isa ka pribado nga salakyan ang mga balaligaan sang bibingka sa Haro Plaza. Ginabanta alas 12:40 sang kainasang kaagahon. Enero 12 tuig 2025. Sa interview sang sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Jimel Acuesta, ang officer in charge kan OIC sang Police Station 9. Sunod sa payag sang driver sang puti nga Toyota Hilux nga pickup. Napiyungan ini rason nga nabungguan ang stall sang bibingka nga nahamtang sa among nga lugar. Yara naman sa 3 ka individual ang napilasan, lakip na ang mga manugbaliga, kag isa naman ka customer.
Wala naman sang ginhatag nga initial statement ang driver kag kung ano ang iya plano sa damage sa nga dala sa nasambitan nga insidente. Samtang na-recover naman ang nanarisari nga kalibre sang pusil sa sulod sang salakyan sang magpatigayon sang search ang aton siri nga kapulisan. Sa involved sa aksidente nga natapik sa kambyada sang salakyan, kaangay na lamang sang Juan o kan isa ka Smith sang Wison Springfield nga may isa ka magazine kag 8 ka bala, isa ka Smith and Wison Hilton Springfield, isa ka magazine kag 8 ka bala, kag isa ka Armalite nga M1582 rifle nga may 8 ka magazine kag 251 ka mga bala. Sanggin pamangkot naman ang driver kung may lisensya ang maarmas, wala inisang ginpakita nga dokumento. Dugang pa ni Captain Acuesta, bisan pa mayara inisang lisensya, mahimo man inisang ihapon mapasakaan sang kaso. Pangod sumugod subong nga adlaw, partikular na alas 12 kaina sang kaagahon, ginapatuman na sang Commission on Elections o COMELEC ang gun ban may kaangtanan sa ginapaabot nga eleksyon. Mahimo naman nga magpangatubang sa nagakaigo nga kaso ang driver sa nasambit nga salakyan. May kaangtanan sa pagbunggo sini sa stall sang bibingka sa Plaza Sangharo. Amo man sa mga armas nga na-recover sa iya salakyan. Sa dugang balitang lokal, nakawatan sang bag ang isa ka security guard sa isa ka establishmento sa E. Lopez Street sa Haro, Iloilo City. Gab-isang Enero 9 tuig 2025 sa pagpangusisa sang K5 News Team, nakuha sang kawatan ang bag sang gwardiya nga may unod nga cellphone kag iban pagid nga mga kagamitan. Nagpadulong naman ang gwardiya sa Iloilo City Police Station o kanang CPS 9 kag ginreklamo ang nasambit nga pagpangawat. Samtang natumod naman sang kapulisan ng sospek kag ginahulat na lang nila ang gwardiya kundi si Dido gidman bala ini nga magpasaka sang kaso. Pagabuksan sa vehicular traffic ang Iloilo Sunset Boulevard sa maabot ng Enero 22, 2025. Matandaan nga nagpatigayon sang soft opening sa nasabit nga proyekto sang Hunyo 23, 2024. Konsidiin ginapahanugutan ang jogging kag pag-aalagaw-lagaw sa mga tao sa lugar. Sandig sa Department of Public Works and Highways o ng DPWH Region 6, ginpunduhan ang nasambit nga proyekto sa valor 2.2 billion pesos. Konsidiin nagsugod ang construction sa tuig 2021. Matandaan niya ginpahayag ni DPWH 6 Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga ini ang nagalaba sang 4.10 km nga halin Molo Mandurriao District o kon Molo Mandurriao District Road padulong sa Mandurriao Pakyad Oton. Tayo naman kita sa aton nga mga balitang regional, ang aton nga mga balitang lokal, and top story of the day, ang ginadulong sa inyo sang kaalaman sang extended food supplement. So may mga bugat nga mga trabaho, pwede gid kamo para magkagana kamo, and of course para may ganaman kamo sa inyo sa nga misis, maginom kamo dra or magtumar sang extended food supplement. Dito naman kita sa aton balitang regional. Balitang Regional. Sa aton nagapangunang balitang regional, isa sa mga kalabera nga nasapuan sa barangay Alangilan sa Bacolod City, posible nga isa ka babayi. Ka K5 Red Salgado sang K5 News FM Bacolod sa Kampiyon nga reporta. Posible nga ginapanag-iyahan sa isa ka babae ang kalabira nga nasapuan sa Hacienda Gracia, Barangay Alangilan, Syudad sang Bacolod. Sa payag sa isa sa mga tapasero na si Romero nga nakakita sa mga tulan kag iban pa niya nga kaupdanan nga posible babae ang isa sa duwa ka mga kalabera nga nasapuan sa katubuhan bangod sa kadakuon sang tulan sa ikaduha naman ang ginagtan-aw naman nga isa ka lalaki. Sa madumduman Disyembre 8 sang aga sa masapuan ng isa ka bangkay sa Hacienda Gracia nga gilayon na ginreport sa Police Station 5 sa Bacolod. Paglabot sa hapon dito naman nadiskubrihan sa mga tapasero nga may isa pagid ka bangkay nga nasapuan. Sila sa mga pulis to kuno dito sa una ko nakita lingnan ng bahay man to kuno. Dito sa punta-punta Oo. Tapos ang sa wala Ang diyan. sa diri laki kuno kay dako man tong kuan mo bagol.
dako nga bagol. So nang may mga buhok po nga nakita da. Duwa nung kukulita buhok ging pakalay to sang pulis akon mo. Duwaya buhok Pero sa statement ni Bacolod City Director Police Colonel Jorasti Coronica nga ipadalom sa forensic examination ng mga kalabira nga nasapuan sa kampo, agud may baluan na kamatayon sa biktima. Agud ini ang tatlo nga namising sa tugbulan sa Hulyo sa nagligad nga tuig nga ginaligar gin-abduct sa wala makilan-an nga mga persona. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Bangod sa ido, rider na aksidente pilason sa Santa Catalina. Si K5 Roby Jean Ponisika para sa Kampiyon nga report. Agad dinala sa ospital ang isang babae matapos maaksidente ang minamanihong motorsiklo nang dahil sa isang aso na bigla na lang tumawid sa kalsada sa may National Highway, Barangay Alangilana, Santa Catalina, Negros Oriental, bandang alas 7 ng gabi noong Enero 8, 2025. Ang biktima ay kilala sa pangalang Dichi Marichua, 38 taong gulang, na naninirahan sa Purok 3 sa Bunawon, Shaton, Negros Oriental. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya sa Santa Catalina, sinasabing ang biktima ay nagmamaneho patungo sa kanyang tahanan mula sa Santa Catalina na may isang aso na bigla na lang tumawid dahilan upang siya'y matumbas sa kalsada. Nagtamo ng sugat ang biktima dahilan kaya agad itong dinala sa Bayawan District Hospital para sa agarang paggamot. Ngunit ayon sa pulisya ng Santa Catalina, nakatanggap ito ng impormasyon na biktima ay ni-refer sa isang hospital sa Dumaguete para sa karagdagang atensyong medical. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ito si K5 Roby Jean Cortez Punsika para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Bayawan, K5 News FM. Sa ilo naman kita sa ato nagapangunang Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Sa aton Balitang Nasyonal, ginahaylo ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang House Quad Committee o Quadcom nga magtutok sa investigasyon sa mga nagadata nga krimen sa pungsod Pilipinas. Imbes nga arestohon ang anay kag sa karon nga opisyal nga nagaserbe sang maayo sa pungsod. Ginhalimbawa sang senador sa ang kaso ni former Philippine Drug Enforcement Agency o CONFIDEA Chief Wilkins Villanueva sa riina cite in contempt ini matapos nga magpamalibad nga magsabat sa pamangkot sang Quadcom sang Desyembre 12. Dugang pa ni De La Rosa nga ini ang rason kung nga maisog ang mga kriminal, drug pushers kag drug lords nga maghimo sang krimen nga wala sang may ginakahadlukan bangod ginaipit na mga otoridad sang Quadcom. Nahibaluan niya ginaimbestigaran sang Quadcom ang managkalamatay sa anti-illegal drugs campaign kag krimen nga may kaangtanan sa Philippine Offshore Gaming Operator sa Conpogos sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Verified na ang tatlo kay impeachment complaint nga ginpasaka sa Kamara batok kay Vice President Sara Duterte. Inang kumpirma ni House Secretary General Regina Velasco kung saan ang tatlo kay impeachment complaint ang ginpahayag tuhoy sa sala nga paggamit sa confidential funds sa Office of the Vice President. Sino kay Velasco nga sang ginpasaka ang mga reklamo, ginayon niya gintunan sa House Legal Department. Kabangdanan nga sa karon na verify na ang tatlo tanan ka mga impeachment complaint. Ginpahayag ni Velasco nga natanan nga magpadala anuman nga adlaw ang tatlo ka reklamo sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez. Agud malakip ini sa pulo ka adlaw nga order of business sa House Plenary. Samtang ang plenary naman ang may tatlo ka adlaw agud niya magpadala sang reklamo sa House Justice Committee. Sa dugang Balitang Nasyonal, liwat nga ginpanginawala sang Sandigan Bayan nga nakapiyansa na si Mary Ann Maslog ang may kaangtanan sa maanomaliyang pagbakal sang 24 milyones nga textbook umalin sang tuig 1998. Ginkilala si Maslog nga si alias Doktora Jessica Cese Francisco. Kag si Maslog ang nag-file sang ikaduwang motion for reconsideration sang Desyembre 12.
nga tinutuyo nga baliskaron ang nauna nga resolusyon sang korte sa diin ginbasura ang iya very respectful urgent motion to lift bench o to lift bench warrant o to post bail naging file sang Nobyembre 25 tuig 2024. Sang Desyembre 19 tuig 2024 nga resolusyon gindeklarar sang Sandigan Bayan nga Second Division ang motion nga bereft of merit matapos ang maid-id nga pag-review sang argumento nga ginpresentar sang akusado kag prosekusyon. Padayon nga naga-radio challenge ang Philippine Coast Guard o kon ang PCG batok sa barko sang China Coast Guard o kon nga CCG vessel sa baybayon sang Zambales sa West Philippine Sea. Sunod sa PCG nga ang CCG vessel 3004 ang illegal nga nagalayag sa 70 to 80 nautical miles o kon nautical miles ang baybayon sang Zambales. Sa Radio Challenge, ginpaandaman siyang PCG ang barko sa China ngayara ini sa sulod sang Philippines Exclusive Economic Zone o kunang EEZ. Samtang gin-deploy naman ang sang PCG ang BRP Teresa Magbanua o kunang MRRV-9701 sa nasambit nga vicinity bilang compliance sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. nga tap naon ang illegal nga aksyon sang Chinese Coast Guard sa EEZ. Halin sa balitang nasyonal, sa iluhan naman naton ang mga nagapangunang balitang international. Balita International. Sa aton balitang international, sa balita sa luwasang pungsod, naguntat sa pag-record ang flight data kag cockpit voice recorders sang Jeju Airjet nga nagtibusok o nag-crash sang Desyembre 29 tuig 2024. Base sa investigasyon sa mga otoridad, 179 o 179 ka mga tao ang napatay kag pag-aimbestigaran kung ano ang ginatunaan o kung gintunaan sa paguntat sang recording sa mga black boxes. Sano sa industry nga ang voice recorder ang una nga gina-analyze ang South Korea kag sang nadula nga data ang ginpadala ini sa US National Transportation Safety Board Laboratory. Ginpadala ang naguba nga flight data recorder sa Estados Unidos para sa analysis sa bulig sang US Safety Regulator. Nahibaluan nga ang Jeju Air 7C2216 ang nagbiyagikan sa Thai capital nga Bangkok padulong sa Muan sa southwestern South Korea sang nag-belly landing kag nag-overshoot o kon lumapaw sa runway sa nasambit nga paluparan o kon airport. Liwat nga nanumpa si Nicolas Maduro sa ikatatlo nga termino bilang presidente sang Venezuela. Sa riin kapindo sina katuig ini nga nagapungko sa Basanvet nga pwesto. Nangin presidente si Maduro humanin sa tuig 2013 kag gindeklara nga nagdaog sang eleksyon sang Hulyo sang Venezuela Electoral Authority kag top court na pang ang detalye sang iya pagkadaog ang wala gin sa publiko. Sunod sa Venezuela opposition niya base sa ballot box level tallies, nagdaog ang iyaanay kasumpong nga si Edmundo Gonzales sa riin kilala man ini bilang president-elect sa bilakapungsod dakip na ang US ang suno sa International Election Observes ang boto nga hindi democratic. Naibaluan niya ginpasaka ang outgoing Biden administration ang reward nga $25 million gikan sa $15 million. Sa mumang impormasyon, agud niya maaresto si Maduro bangod sa drug trafficking charges. Halin sa balitang international, sa iluhan naman naton ang aton siring balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa aton balita sa patag sang negosyo, lauman ang ikaduha nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo sining tuig 2025. Suro sa Department of Energy o kon DOE. Igapatuman ang pagpasaka sang presyo sa Martes, Enero 14. Sa gasolina, ang mangin pagsaka ang grabanta
Yara sa stenta tubtob 90 sentimo sa kada litro. Sa diesel naman, ang magasaka sang 80 sentimo. 80 sentimo sa tubtob piso sa kada litro. Sa kerosene mga ka-K5, magasaka sang 70 sentimo sa tubtob 90 sentimo sa kada litro. Kag sa ato naman pinakaulihi nga foreign exchange rate update, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 35 centavos, ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 80 centavos, ang British pound ang may baylo nga 71 pesos and 27 centavos, ang Indian rupee ang may baylo nga 67 centavos, ang Australian dollar ang may baylo nga 35 pesos and 87 centavos, ang Canadian dollar ang may baylo nga 40 pesos and 45 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 55 centavos. Ang Swiss franc ang may baylo nga 63 pesos and 67 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo nga 12 pesos and 97 centavos. Ang Japanese yen naman ang may baylo nga 36 centavos. Samtang ang Argentinian peso ang may baylo nga 5 centavos. Ang Australian dinar ang may baylo nga 35 pesos and 87 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylo nga 155 pesos and 18 centavos. Ang Botswana pula ang may baylo nga 4 pesos and 19 centavos. Ang Brazilian real ang may baylo nga 9 pesos and 55 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylo nga 42 pesos and 55 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylo nga 40 pesos and 45 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylo nga 7 pesos and 95 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylo nga 15 pesos and 88 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 49 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylo nga 0.003 centavos. Ang Indian rupee ang may baylo nga 67 centavos. Ang Iranian rial ang may baylo nga 0.001 centavo. Ang Israeli shekel ang may baylo nga 15 pesos and 85 centavos. Ang Omani rial mga ka-K5 ang may baylo naman nga 151 pesos and 54 centavos. Ang Qatari rial ang may baylo nga 16 pesos and 3 centavos. Kagang Thai baht ang may baylo nga 1 peso and 68 centavos. Halin sa balitang negosyo, saylo naman kita sa ato nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports. Liwat yagin kan sila ang natalana nga sampuwa sa boxing ring nanday Japanese superstar Naoya Inoue kag Sam Goodman para sa isa ka super bantamweight undisputed showdown sa Enero 2024. Nagingyo ang Australian boxer nga mag-atras sa nasabit nga hampang matapos makasuperer sa eye injury suno sa promoter nga No Limit Boxing. Nagalaom naman ang promoter nga ni Goodman sang mas madasig sini nga recovery. Bangod sini, mangin kasumpong ni Inoue si Yi Jun Kim sang South Korea. Ang aton nga balitang sports ang ganadulong sa inyo sang MyDC ang alkaline base nga vitamin C. Halin sa balitang sports ay luhan nato ng aton nagapanguna nga balitang entertainment. Balitang entertainment. Sa ato naman, balitang showbiz. Ginkoronahan bilang Miss Iloilo 2025 si Karen Nicole Piccio sang maasin Iloilo sa ginhiwat nga Coronation Night sa West Visayas State University Conweaves Cultural Center. Kagabi Enero 11, gindeklarar naman nga heartfelt queen sanday Elaine Sigura sang Gimbala kag Rhea Mariza Puyong sang Pasay City. Hakot award si Piccio
Sa ang pila ka mga minor awards, lakip na ang Best in Introduction Video, Best in Advocacy and Tourism Video, Closed Door Interview, Best in Gastronomy Costume, Best in Runway Model, kagiban pa nga mga corporate awards. Samtangin pa sa naman ni Miss Eco International 2024 kag Miss Iloilo 2024 Alexi May Kaimo Subrooks ang corona kay Picsho. Halin sa balitang showbiz, sayloan naton ang balitang extra special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Nagpalamula sa kaakig ang tag-iya sang apartment sa Shanghai nga iyagin parentahan. Duwa ka tuig na ang nakaligad matapos matukiban nga ginhimo ini nga manukan sang nagrenta kag hindi nagid mapuslan. Nahibaluan nga gin-invest sang natungdan ang iyang kwarta sa pagpatindog sang matahom nga apartment kag ginparentahan sa barato lamang nga renta. Apang dako ang iya kakibot sang matukiban nga ginhimo lang ini nga sa laguran sang mga manok sang nagrenta. Naibaluan nga wala na nagakadto sa apartment ang iya nga ginaparentahan. Ang tagiya bangod ang tenant na o kanang tenant na lamang nga nagakadto sa iya balay agud magbayad sang renta. Bangod sa ginpalabot nga reklamo sa iya sa mga tao sa palibot sang apartment, iya inigin kadtuan kag dako ang iya kakibot sang masapuan nga hindi na mapustan ang iya nga apartment nga tuman kahigko kag damo-damo sang manok nga nagalinupad kag hindi pa mag-agwantahan ang baho. Naki-5 game? Oo, to pareho din ang tabok sa ano. Garek ko ginano to lang niya. Doon dito rin mapuslan ang kwarto. Doon wala tayo kay mo, san naki-5 game? Oo. Emakon mo, tawag na. Gatulog, gadaupod mo mga manok, gapangitlog. Basi may mga dapaw. Amo nang budlay, kay kitik magsiling ka dapaw. Ya, amo ni sang katol ni. Katol nga makalam, ti depende kung di na magapok sa mga parte sang lawas mo. Pero ti, na maglawas. Napenta ko sa ulo, goro. Sobra pa na iya sa kuto. Yes, ginaot-ot ka ng imo nga scout dala ka kay 5 game. Kag ti ato yang sa molo, ato ya nga kibot nang to sigurong nagatulog to sa kwarto nga. Ba, kaswerte sakon. Pagbugtaw ko, may manok na ko, may itlog pa ko. Doble itlog yan, damo nga itlog. Pero mo na mga K5 good morning. Ti panglimpyo ka mo sa inyo kung mga lugar te pero sa'yo natabo sa molo, pero sa China. Ilaya, hungod na yaya. Nga tawag na pa, istaran dala sa manok, tiniran sa manok, imuha niya negosyong apartment. O to sa molo ya. Tawag ya kay tungod nga magamo, wala na limpyuhan ng kwarto. O ginistara na sang manok, lumluman na tura. Yes, langga Kim. O din to sa molo ka K5 ron may sa idea. Barangay Tapok Molo to ka K5 game. O din na ganang Tapok. Sa may Arab na kon pamilyar ka K5 game kung nagalagaw ikaw da sa may Molo Plaza. Sa unahan na gina sa may Molo Convento bala? Sa Tapok ya lang K5 game. Tapok manada. Yes, Barangay Tapok. Good morning sa aton sa ring mga live viewers. Kami pa-shoutout kami nga gawon nato until 6:55 kay Ma'am Erlina Telar Magholes. Good morning kay 5 Langga Kim. Shoutout lang sa bana ko nga si Noel Goles. Good morning Sir Noel. Dara sa may Telecom Compound sa Barangay Quinten Salas sa Distrito Sangharo. Kay Sir Maki Kenoveva. O probably kilala ganin ni Ma'am Erlina Goles sa Anilaw Pavia nga biktima sa shooting incident. Kay Sir Maki Kenoveva, good morning. Nagkapangapi na kamo na pamahaw nyo da. O ikaw ka kay 5 aron, anong nami pamahawon or kulukanon kung aga pa? Actually, ang manamit yan pala mahawon sa K5 game subong ang kalokalo. Hoy, naidlaw ko sa kalokalo. Itlog ng sunny side up. Tabagak. Ada pa ganit man chorizo, hotdog. Hotdog, itlog. Itlog tapos ang ginsanag ang kalkag na bla? Kalkag, ginkihadan sa kamatis, bumbay, rabanos. Baringon. Baringon na mo ng baringon. Amo nang manamit gid nga pamahon. Yes. Like Filipino breakfast. Yes. Ang kapit pa kung gatiner kaya sa umaka kay 5 aron. Amo na usually mga pamahaw mo nga amo na mahidlawan mo na diri.
Dere, abi sa syudad. Naka lang, dere, kung makakadto ka sa mga gas-serve sa mga lutong bahay. Pero mostly, dere, kung kaisa, tamandan ka naman maglakat-lakat. I-order ka na lang. Puros na mga fast food. Diba na, Ma'am Erlina Telar Magoles? Guys, Ma'am Bings PSG, good morning. Kay Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Nadeline Xiaotong, Ma'am Juana Freda Sarmiento, Ma'am Maika May Benedicto, good morning. Kay 5 Lilith Bacanto, Brain Maria Ponsalan, have a nice day, sir. Thank you so much, Sir Brain. Kay 5 Grace Banyola, good morning. Bethel and Ebuana. Kay Janet Taiko, nagapamati. Dira sa may Pasig Public Market, good morning. Sa Idar Galicana, ari sa may Sinikway La Paz, si Ma'am Neneta Barrientos. Belaong Marinon na Michael. Kay 5 Ron, may mga talamyawon, ikaw da? Ginatamyaw nato ng mga pumunuyo sang barangay Kataling Banmolo sa Escalarga family, Dingkong Rebalios, Balala, Refolyo ng mga kaparentiyan naton dira. Sila pagdaman. Si Lola Maring nagatutok sa aton dira sa Kataling Banmolo. Si Sabiloga, no, itis na isa-isa, tama kasi kabisado. Good morning sa inyo, dahil especially diri kay Nanay Immaculate Concepcion sa Burgos, Mabini, La Paz. Nanay, good morning, happy Sunday. Mga listeners ta sa mga barangay kasing-kasing molo. Dari naman niya sa San Pedro, Palangka family. Good morning, Nong Jepoy, kag sa imong live-in, si Manang. Sa din pagkita kay Febkem. Sa may sityo, barangay Taslan, San Joaquin, Iloilo, mga kautora, mga Sandilantan family, Navaluna family, dira, mga Nolino, mga Simulapa, mga pilido, kadamo. No? Sa tanan-tanan niya, mga nagapamati, dira sa may Banwa, sang San Joaquin, mayad-ayad niya aga sa inyo sa kag sa pagkita kay Febkem, sa mga security guards naton, diri sa may West Visayas State University, diri sa La Paz. Gapamati na mga gwardiya naton, yung mga papisan diri sa may Security Bank. Sa CPU. Sa CPU pagid, tapos sa WITMER, Amanda, sa Western Institute of Technology, mga sikyo naton, mga reading guard naton, all-out support kid sa K5 News of Emery. Good morning sa inyo, ma'am, sir. Sa kay Ma'am Irna Come, good morning. Kay Ma'am Chenny Lianyo Jimenez, shout out sa taga-Ulang One Nation, good morning. From Sir Juan Carlos Soligan Sapio, good morning lang Kim, shout out lang sa Maestro family, Kagrio family, sa Barangay Pangi, or Pangi, Pasig City. Ang naga-shout out si Hutay Rio. Kay Via Sarilio, good morning. Ari ka pamati ang family Sarilio, thank you so much. Shout out kay Isabel Kenken, Andy Potpot, kag may Come family. Kay Ma'am Pinky Dual Mumbai, bisano kung kaisa wala ka message de, pero I know no nga nagapabati dira sa may syudad sang Pasig, good morning. Kag sa imo dira nga Bana, ma'am. Sa akong dira nga pamilya, Montaño, Kaluyo family. Nagapamati dira ang lola kag lolo ko. Kay Nanay Rita, kag Tatay Tony, Kaluyo, good morning. Sa akon nga nanay-nanayan, kay Auntie Iten, kay Annabelle, kay Ishkan Drama, kay Isha, good morning. Dira sa may Banuasang Leon. And of course, dira sa akon nga magrikanan, Gemma Kaluyo, kag sa tanan pagidira. Nga pamati mga ka-K5. Dira ko labos na kita sang tiyempo. Mga ka-K5. Thank you so much sa pag-upod diri sa aton sa Sunday Morning Newscast. Mga ka-K5, sa liwat kami ang inyo siningan nangin kaupod. Ako si ka-K5, Kim Montaño Kaluyo. Kagako naman si ka-K5, Aaron Refolyo. Kagani nga mga balita ang gindulong sa inyo. Sa DTX 500 makisig kag iban pagid nga mga produkto de kalidad ni Dr. Amila Itang Uy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Kag ni ka-K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang mga pumuluyo sa Banwa sang Pototan. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.